ang pila naton ka mga utod nga maluyagon bala magpaginto madisgrasya gi kamo kon rehistrado na ang SIM card ninyo. Sa nagabaligya, hindi pwede baligyaan kung hindi makuha ang mga numero, hindi makuha ang imo address, hindi ka makahatag sang kompleto nga datos sang imo sini nga pagkatao. Kag recorded na ina. So once nga maghimo ka, sang hindi amo kapalpakan kag daw pagpanginsulto kag iban pa nga pagpamahog kag pagpanginto, abyan madisgrasya ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, kamusta na ang aton mga kauturan, mabulubugnaw gihapon ang panahon, karon nga kaagahon. Kamusta ang mga merkado subong, kamustang pagbiyahe sang aton sini mga di pasayro nga salakyan, nagakompetensya ang tradisyonal sa moderno nga mga salakyan. Base kon ang mga utod naton magpulo panginto kamuda, hindi bala ini panahon sang intoanay. Kay man ninyos ilusintismo ang aton mga kauturan, nagapati sila nga panahon sang intoanay. Masubo ini karon nga adlaw. Kay karon nga adlaw nabutang sa kasulatan o kon Biblia. Amo ini ang adlaw nga ginadumdum naton ang pagpamatay sa mga kabataan bangod sang kahikaw kahisa sang hari nga mabunag ang manunubos sang kalibutan. Pinamatay ang mga lapsag, porte ini kasubo nga adlaw. Hindi naton pagamiton para sa pagpanginto sa ngaton pariho. Kay hindi ini amo ang adlaw sa pagpanginto, kundi masubo nga adlaw sa pagdumdum sang kahikaw kag subong man kahisa sang isa kahari bangod sa pagkabunag nga daw hari sa mga hari ang panawag bangod sini indi sa luyag nga malabawan pinamatay niya ang mga lapsag nga ginasigahaw nila. Amo ina ang lugar sa diin nagpadulong kag ibunag ang manunubos sang kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Aber sa sini nga mga tinion, tungdan tanay ang palibot sang syudad sang Bacolod para may balanda kung kamusta na ang mga merkado. Nagsaka na gibana ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon bangod nagapasulod na kita sa pizza 31. Sos, pila ka adlaw na lang ang nabilin sa 2022, 4 ka adlaw na lang. Pagkatapos ang 4 ka adlaw, pagka pizza 1, 2023 na sa bulan sang Enero. Sige. Aber, diri kita tikaon tanay patrol sa sining nga mga tinion sa ila observation report. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Advance Happy New Year, Action Fred. Tatlo na lang kaadlaw, no? December 28, 31, lapit na lagi na maninoy, no? Ang regalo ko, ara ko mo na to. Wala pa. Gusto ko, nabutang sa lamisa to? Oo, itong nabutang bala sa lamisa, Action Fred. Di daw 50 pesos pa lang to. Pasalamatan man kahit papano, no? Kahit papano yung Action Fred. May ginbutang pakudunga, kwan, sa lamisa mo. Dako to yung kwan bala Action Fred. Regalo. Dako man. Dako to nga regalo. Okay na to ya. Pano pa naman daan basta yado, preparado. Wala man tunod. Awan Action Fred, no? Ninyo sinisentes. Likawan na pagpang-into, gidya, no?
But anyway, action, Fred, ang patrol going sa areas ng Burgos Public Market para kahit papano makahibalo man kita as to sa pinaka-latest nga presyohanay sa mga karne, isda man na aksyon na Fred kaga iban pa sining kagahon. Ginalabyan namon ni aksyon na nani ang dalan sang Locsin basa action na Fred no ang dalanon sa sining tinion so sa aton sining mga kauturan extra giyang paghalong actually portion gid lamang sang dalan ang pila ang basa makabig tabala nga basa especially ang dalan sang Galo action na Fred basa man sa gihapon no ina bangod number 1 ang kon bala nga tungod siguro posible action na Fred sa pagtunaw man sang ice no sa Siberia sa sining nga tiniunti naka-experience kita sang manipis gid lamang nga pag-ulan makabig ta man ni siya action na Fred sining tinion so medyo makabig ta bala nga ginapalibutan man kita no sang manipis nga galom sa sining tinion so makabat kita sining katugnaw man so sa aton sining mga kauturan extra gid nga paghalong especially sa pag dala sang tagsa ka mga sarakyan agud malikaw man no sa disgrasya sa piyak sining medyo marudan lugawa ang ginakabig kabalaksyon na Fred madanlog ang dalanon sa sining tinion. May mga ambulansya diri sa Tubang i-check tayo i-action na nani action na Fred no may accident siguro sa may dalan sang Lacson Burgos diri lang sa may crossing Dampi action na Fred i-check tani kung bala ano ning disgrasya na tabo sining aga motorsiklo na tumba action na Fred i-check ta kay ari diri ang ambulansya ang tabo diri tricycle man siya ano nin tabo diri check ta ni action na Fred ang motorsiklo kag ang tricycle nagbungguan ay gid ni action na Fred sa Tubang mismo sang may Alisbo sa may crossing mismo ni action na Fred sa Burgos Lacson motorcycle kontra tricycle action na Fred lalapta ang mga gamit ng tako baligya guro kasi na ni sir ang driver sina sir ang driver mga pag sa din yung ano niyo ha pag mo sa nakali Tubang regional na uga gagabligya na ta mapuli sa tani di na dasagana niyo ni nagliso na ning tricycle ka dito sa Pakadto ang subali ang tricycle diya Pakadto sa bukid na to bukid ang single diri okay ang tricycle action na Fred pa bukid nga way while ang single nga motor halin sa norte going south na timing ang gid sa may intersection no gapa nag-aksidente o bungguanay nindo ha. So, i-check tani kay ang driver, kumusta ang driver sining motorsiklo? Ari diri sa isa. While ang driver sang tricycle, gin-check up sa kaduway dia damage ang babae ato sa tiyak ko. Igang kasanay tatlo gali ni sila ang kasanay sa motor action na Fred. Lapta mga gamit, especially baligyan no? Fishball, baligya fishball action na Fred na tumbag yung tricycle no? Nga may sidecar, kag may baligya ni siya nga fishball ang ibanderiya ginabulong kay allegedly tatlo ang sakay sa motorsiklo while ang isa sa tricycle action na Fred no ari man sila diriya kaya ginabulong sa sining tinion so far again sa aton sining mga kauturan extra gida nga paghalong sa pagdala sang salakyan agud malikawan ang
aksidente or anuman nga insidente involving sa sining vehicular accident, especially subong tricycle kontra motorsiklo. Ari naman direksyon na Fred, ang pag-abot man sa traffic investigator sa police station number 1 para magkuha o kung makakuha man sa initial investigation as to sa natabo nga aksidente diri man sa dalan sang Lacson Burgos action na Fred. Way man natamanan driver sang tricycle pero yung tatlo ni kay sa motorsiklo kay tatlo ni sila in tandem sa isang kamodor at yung mga medyo nataman action Fred kakaroon dyan na bulungman dito man sa area sa ukon sa mga fire volunteer brigade action na Fred sang Amity. Amaning pila ka mga sitwasyon sa sining tineon actually sa ato sining mga kauturan antes kita mag padulong sa tagsa ka mga opisina extra nga paghalong kag dapat equip kita no dapat equip kita sang bitamina sa kalawasan ari ang Santon Plaza Urban dita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:16 na. Halong lang kay madanlog ang alagyan mga dala naton kawla untat ang pag ulan-ulan tulo taliti adlaw-adlaw bangod sang low pressure area. Amo inang kabangdanan ko nga basang-basa ang mga dalan. Kamusta? Ang aton mga kauturan, ano ang plano nyo nga mangumpra karon nga kagahon dira sa Libertad Market, Burgos Market sa mga palapala kay ang Central Market daw alas 6 pa ina nagabukas. Te kamusta? Perting kananay sang hamon, perting kananay sang litson, litson baka, litson manok, litson baboy, litson kanding sa panahon sang Disyembre porte no ang karne masulusumod naman. So karon nga kagahon ang ako niya karon isudan niya kompleto na ko to. May lalaswahon na ko to May tugabang na to, may takway na, kalabasa, okra, talong, kapayas, may uga balingon naman ko to nga isakot sa laswa. Pagkatapos ang sobrang ugabalingon sanlagon amo ina ang sudan karon nga aga. Daw medyo kanamit ning pagbakit di bala. Namit sa laswaya kundi galuto ka, pagbakit mo kaon ka dayon nang gaaso-aso pa bala. Pero hindi nyo paglataon ng utan. Kay kalabanan na lata na, ti kung padugayon mo na siya, paggaluto sa laswa ibutang mo na siya, kag mga 30 minutos pagka magkaon ka, lata na ng mga utan na. Nami paggaluto gid kaon kadayon. Inang garaguso pa bala mga utan. Labi na gid kun ang laswa mo may ining marguso mo sa pagkanamit. Tapos sa kapayas mo gahuluhagpok ibala nang hilaw-hilaw gid kayo. So sa pagkanamit amo ng kampyon nga pamahaw karon nga aga. May paitan ka medyo makahang-kahang sa jutay ba? Sampat gid. Pagkatapos may Bisaya kang ginamos aragay. Pusan mo siya sang katumbal mga 5 bilog. Pagkatapos pugaan mo suwa 3 kabilog. Porte galalaway ka. Portes pagkanamit ang imo kanon kalo-kalo aragay. Kampyon ang pamahaw karon nga kagahon. Ang gaserve mo bago lang tapos maligo gatampi lang tuwalya. Wow! Amo ni ang pamahaw nga manamit karon nga kaagahon. O bango na! Ano pang ginabarikotot nyo? Oy,
2 ka adlaw na lang ang nabilin sang opisina sa pribado kag iya sang gobyerno. Sa pitsa 28 karong adlaw, pitsa 29 bas pagka Biyernes, wala na sang opisina. 30, 31, 1 kag 2. Bao, mahalaba-laba nga bakasyon sang aton mga kauturan. Nami ni, kay makatipon gid ang pamilya. Pitsa 31, Sabado, pitsa 1, Domingo pa. Pagka pitsa 2, gindeklarar pa nga non-working. So, malawig-lawig ang bakasyon sang aton mga kauturan. Gamitan nyo ang bakasyon ninyo sa mga mapuslanon nga bagay. Pagpakighinunanon sa imo sini nga mga himata. Oy, sa aton mga utod nga may sulusubra, dagko ang 13th month pay, dagko ang 14th month pay, dalagko ang bonus, abi, sa mga piyak balay mo na nga daw wala ginabutang sa lamisa, chairman na sang imo sini kinataan, bisan dutay lang, no? Duluduungi man sa pagkaon ang piyak balay mo, sa tion sa pagbulag sang tuig. Grabe na, amo ng espiritu sang Pasko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Baw si Milili Uligo, tamyawya si Bosya Lito Baba. Si Billy Albay, good morning. Pangapita, monitor kami dia. Sa Purok 2 sa La Granja. Sige. Kay Jason De La Cruz, good morning man. Subong man kay Armando Gabang. Ngapita, niya katugnaw. Matugnaw giman ang panahon. Kay Julpak Karitatibo, morning tamyaw ko lang Bindol Family, Tilong Kulot Karitatibo, John Kag, Namay sang Luna State, La Paz, Iloilo City. Good morning na sa inyo sa Iloilo City. Kay Judge Nap Yamanti, gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Paririmias Arroyo, kamusta ka? Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Reubin Tampos Kagbab Francia, advance Happy New Year lang. Kay classmate Efren Pompirada, Kagnet Alarcon, good morning. Si pare Kinit Pabun, kamusta ka? Nila kay paring Estoy Querido, gawaking-waking ka na. Kay pare Erning Hurilla, gabulog taon na ni. Si Richard Kagtuto Binos, good morning sa inyo. Kay Nili Makiling, good morning man. Upod-upod lang kita kon kaagahon. Nami, no? Medyo duludugsing kabala kon kaagahon, matulutog na ang panahon, samtang iban gabarikotot, la problema. Basta nga, nagamonitor kamo sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Ang libre nga medical check-up. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga. Tay tres na. Kamusta matultugnaw ang panahon? Ang low pressure area tinabulubanta nagaigo ini didto sa Surigao City, Surigao del Norte kang nagapaulan amo ang amihan. Ang amihan nagaapekto man sa Luzon, ang Visayas kag Palawan upod ang Calayan Islands may ara ini magalumon nga kalangitan. Panalagsa nga pagtupa sa ulan panaguo bangod sang shear line. Occidental Mindoro ang kalangitan gulugal umon man tuga ini sang amihan.
ang Pag-asa nagpalayag nga ang low pressure area dito sa Surigao, Mindanao mahimo nga mangin bagyo ini sa bag-ong tuig. Kabay pa nga bisan paano hindi lang tuman kabaskog sang bagyo kung magbagyo gid man sa tuig 2023 pagbukas gid sang tuig 2023. Ti wala ta mahimo kay man ti na record na ina nga kada tuig hindi magnubo sa 24 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod sang Pilipinas. Purti na ang padayon nga pag-ulan Visayas kag Mindanao wala untat ka pagbubo sang ulan 13 na ang mga nagkalamatay. Amo na siya nga kinanglan na magahalong kita basta gani nga may ara na sang panawagan, may mga balita na alin sa Pag-asa nagapasulod ang bagyo kinanglan alerto na kita. Kung ang lugar mo kinanglan nga mag-evacuate ka, evacuate na. Hindi na pagpadugaya pa. Kay kabudlay na nga maabtan ikaw sang dalo-do sang tubig labi na gid kung malapit ikaw sa suba kag basi may landslide kung malapit ikaw sa mga kabukiran nga nagakatiphag ang duta. Halong gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na kay Nico Durumal. Good morning, nagamonitor sa Victoria City. Dira kay Salvador Tanalion, good morning, Kapitan Itib. Tamyaw ko si Sophia Angel Tanalion watching live from Pontevedra with love. Kay Ryan Bilio, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Sherwin Hogos, morning kuno. Kay Morina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Good morning kuno kay Susan Ramos Cabales. Alin kay Jo Salanga, ang Panamyaw aga pa. Kay Joseph Pacifico, good morning man. Nagamonitor sa sitio Ambacan, San Enrique. Tamyaw yang Bilyalba Lopez Flores nga pamilya. Kay Renier Asombra, kay Adrilin Barilio Sibilia, good morning man. Kay Jose Monjuan, good morning, monitor sa Pandanbil, Hinigaran niya kapita, salamat gid. Kay Adrilin Barilio Sibilia, tamya ko lang Sibilia pamili, taga San Enrique. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, bao si Jingke de Alagdon, ari na siya. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe, Subungman, kay Alma Oligon, Noel Amar, MJ Sison, mga himataya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige. Good morning sa imo dira sa Arizona, USA. Areglado. Sige. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa parehas ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata. Naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, hindi pa salamat ni SNTM yung ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Salamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Tiyan mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngunit nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Oy, halong gid 25 na ho. Ang nabiktima sang palupok. Hindi kita luyag nga madugangan pa na. Kinahanglan medyo halong-halong gid kita. Mga ginikanan, bantayan ng aton kabataan. Kay ang kabataan niya, kung tagaan mo kwarta, wala ka kabalo madritso sa tiyanggi, kung ang tiyanggi gabaligya palupok, ibakal niya na palupok ka. Naman nabalo ka naman sa kabataan niya, gapanilag na sa niya, doga sinagabong to aw, abi niya bakal man ta. Ti kabataan ay wala kabalo kung ano ang disgrasya ang matabo sa ila. So kamo nga ginikanan may responsibilidad kamo. Bantayin ninyo ang kabataan nga hindi mabiktima. 25 na, mas mataas ay kumparar sa tuig 2021. Delikado pag ining stray bullet bala, ining nagatala nga bala, sos amo pag inang delikado. Kung may mga armas, kung mahubog, hindi gid magpalupok ba? Kay bisan magpalupok ka sa ibabaw, ang bala manaaw gina. Lain ko pag panaaw gina, magtupas tang kugo sa iban bala, ti disgrasya gid. Delikado. Ang iban ga lusot sa bubungan sang pila naton ka mga utod, ti kunipa na karon. Ang atop, diretso na sa padalom. Kung may mga tao to, kundi disgrasya gid. So, halong gid kita, no? Hindi palupok kung nakainom na isokbit sa layo ang armas. Kay man temptasyon ina. Kung hubog na, makagabot, mapalupok. Ang pulis dito sa Batangas, indiscriminate firing, kundi dakop naman. Gasulod sa Disyembre mo, adaan kay mo trabaho ba o kay tig-aulo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na kay Roming Estabon Hidalanga sa Talaban, Himamaylan. Good morning lang. Kay Lorna Tababa Habagat, gamonitor sa Kabangkalan City. Kay Imbong Jucampo, upo sila ni Kap Bito Sang Maaw, good morning man. Kay Erlinda Giroy Imalay, good morning. Kay Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob, taga Barangay Tangob da, good morning lang. Kay Niliana Sabran, monitor lang ko nagapamati sa Action Radio. Advance Happy New Year ko no. Sa kay Lubic de la Luna, tamyo namon si Erlinda Giroy Imalay sang Handumanan, nagamonitor man. Naghalin kay Pato kag Robi de la Luna sang Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning lang.
Kay Niel Brian Baloes, good morning. Oh, good morning. Sige. Okay lang. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Oh, ga-monitor sa Moises Padilla. Dira kay Alex Montisa. Kay PB Habagato, no? Good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, always ga-monitor sa Panglao, Bohol. Tamyaw mga utod ko, God bless, God. Dira kay ay taga Gimaras gali, good morning. May lang pag-monitora, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Pagbisita sa Ayala. Pasalamat kami sa inyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Rastawar naman. Karon nga adlaw 28, 29, 30, porte naman ang traffic kay guwa naman ang mga salakyan. Hindi lamang taga Bacolod, out of town, mangumpra naman preparasyon sa Pizza 31, pagbulag tuig. Ti mabatsagan ta naman ang porte nga trapiko dire sa siyudad sa Bacolod. O galing ti tamay mo holiday season ang aton mga utol gagwa gid, gagutok naman ang mga mall bakal sa nga ila sini preparasyon para sa 31 sa gabi. Inakon may unod ang bulsa sa nagabaton niya madamo nga bonus kag mga 13, 14 man pay, sigurado may ipangumbra. Ang iba naton nga mga utod medyo supot-supot lang, bisan pandesal it pansit lang,
kung may ibutang sa lamisa dato na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Kapi-kapi kita na. Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Aber, diri kita, pasudlon ta ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir, nagapanginbulahan sa iya kapulisan nga na-promote. Pulis Balita. Detalye po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, 266 ka mga PCOs kag PNCOs sa Bacolod City Police Office ang gin-promote effective December 12, 2022. Gipagibunahan ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir ang iya kapulisan bango sa pag-promote sa ila sini nga mga ranggo kag na-expectar ngayon sila ang mag-perform sa ila sini nga trabaho. Gin-promote sa ranggo nga Police Major, amo si Police Major Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, Police Major John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5, kag Police Major Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3. Gin-promote naman sa ranggo nga kapitan, amo si Police Captain Francis De Pasukat, nga Deputy Police Chief sa Police Station number 1, Police Captain Junito Pastrana, OIC Station Commander sa Police Station number 2, Captain Edward Bolivar, Deputy Police Chief sa Police Station number 3, Captain Gricky Cayao, Deputy Police Chief sa Police Station number 4, Captain Melvin Mercado, Deputy Police Chief sa Police Station number 5, Police Captain Dax Santillan, OIC Station Commander sa Police Station number 6, Police Captain Andy Ofalia, Deputy Police Chief sa Police Station number 6, Captain Michael Tuburan, Deputy Police Chief sa Police Station number 10, Police Captain Hassel Orofil, Assistant Chief, City Administrative Resource Management Unit, Police Captain Lilani Laguting, OIC Human Resource Doctrine and Development, Police Captain Christine Servo, Assistant Chief, City Intelligence Detective Management Unit, Police Captain Lani Deriada, Assistant Chief, City Police Strategy Management Unit, kag Police Captain Porcia Niliusan, OIC Chief, sang Women's and Children's Protection Desk, sang Bacolod City Police Office. Duwa naman ka mga ranggo nga lieutenant, ang gin-promote nga Sanday Police Lieutenant Santiago Gaitan, Sispo, kag Police Lieutenant Jose Rulio, nga redestino sa Mobile Patrol Unit. Samtang 89 naman, ka mga Police Corporal ang gin-promote, 104 ka Police Staff Sergeant, 27 ka Police Master Sergeant, 13 ka Police Senior Master Sergeant, 11 ka Police Chief Master Sergeant, kag 7 ka Police Executive Master Sergeant, tanan sang Bacolod City Police Office. Report kika sa Bacolod PNP. Ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Congrats gid sa tanan-tanan nga puwersa
sa aton kapulisan nga ginpasakaan sang ranggo. Ang masunod na basta sumaka ang ranggo sa kasweldo. Lagko pa na ang sweldo sa aton mga kapulisan. Basta maayong performance, wala gidapat katahapan. Dapat tagaan giman sa nagakaigo nga pasidungog ang maayong performance sang aton mga kapulisan. Amo na blang dako ng sweldo mo, serbisyo ka na. Ambot silingon, hindi na kamo mag-uluinta pa sa iban nga mga illegal nga bagay kay kanugon sang inyo kinabudlayan. Nablang nag-training ka, nagpulis ka, nagsuksok ka uniforme, pagkatapos ipauba sa imo bangod sang pila ka mga hindi maintindihan. Binagid hindi magpatama inom kay kung makainom na ang wisyo lain na. Pagkatapos labi kaglabaw sa tanan hindi gid maginta sa mga illegal nga bagay. Atong natabo bla sa mga membro sang PDEA, inimo nila yang opisina nila nga balagyaan siya bo sa Taguig ti kundi galalain ang mga pila pagid ka miyembro opisyal sang PDEA. Guba gito ngalan nila. Grabe. Ti bisan ano pa nimo na nga paatag sa tao, ang tao galungo na. Hindi man tanan gahimo siya na, pero ang pipila ka mga garok ginaumid ya ang tanan nga porsa sang ilahanay. Amo na blang sa basket kon kampiyon ang mga pao butangan mo madunot na sila tanan. Ti amo na ginaguba nila ang ngalan kag ginsaligan kabala man espesyal ini nga ginbutang sa gobyerno ang PDEA purposely para gid nga waswasan ining mga illegalista, lagson ang mga drug lord, mga user poser sang Cebu. Ang natabo ya makakumpiskar sila butang to 2 ka kilo, i-report lang isa, ang isa hawira nila kay negosyo nila. Di kundi na disgrasya. Di kay nadakpan na mismo sa opisina sang PDEA sila gabaligya. Di kundi disgrasya gid. Ang ila palabuton ginguba gid nila. Ang tanan mo nga benepisyo forfeited. Perting soksok mo uniforme. Perting pabugal sa pamilya mo sa imo. Pagkatapos nadakpan ka, kadakop ka sa mga illegalista, subong niya ikaw ang ginpusasan kay nag-inta ka sa illegal. Tiyan mo nang matabo. Kamusta? Mapuslan mo pa na ang profesyon mo. Di kundi ginguba mo palabuton mo, ginguba mo palabuton sa pamilya mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na kay Nonoy Russell Ulitan. Good morning lang. Dira kay Cecil Batindaan. Good morning kamo nito sa barangay Handumanan. Kay Katibir, good morning. Kay Aquino Mendez Christopher, ara siya. Watching live dire sa Balay sa Purok Roadside, Barangay Tangob. Taga Barangay Tangob, good morning. Kay Rocky Puentespina, good morning. From Puentespina family, monitora sa Blaze for Jesus. Ang lubong ni Chamingay, kuno 4 pa, ilawagon tanaliwat. Kay Juat Mandangit Tones, good morning man. Kay Aladino Villalos Lumakad, good morning, advance happy new year. Monitor sa Agisan. Kay Barani ni Rico, tamiyaw ya si Bukay aming Opsima Gengging Perez Konsing Baran, alin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Rotsel Evangelista, good morning. Kay Ebilin Sinaon, monitor kami nila ni Hulagay kag Jima Disina sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay Roger Burgos, good morning. Kay Mama Yawi ni Giray Burgos ang Barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos, San Agustin, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Ma-idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-abri kung Fritz lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo man time nga makaswerte.
Makadaog. Ano ang hambal mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo,
Apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka. Kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 33-12. Una nga bula resulta 33 kag 12. Second draw 14-17. Ikadua nga bula resulta 14 kag 17. Third draw 33-32. Ikatatlo nga bula resulta 33 kag 32. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sa Luto 3. Una kita 642. Jackpot 50,129,894. Jackpot 50 milyones 129,894. Kombinasyon in any order 37, 16, 26, 3, 42, 10. Kombinasyon sang 6 por 2, 37, 16, 26, 3, 42 kag adjes. Dire kita 6 por 9. Ang jackpot 25,359,791. Ang jackpot 25 milyones 359,791. Kombinasyon in any order 29, 26, 48, 24, 10, 22. Kombinasyon sang 6 por 9, 29, 26, 48, 24, 10 kag 22. Arin ang ginahulat sang tanan 658 ba kadako na sang jackpot 492,970,782. Grabe nga jackpot. 492,970,782. Maila. Wala gyapon sa nakapakot sang kombinasyon. Dason sini sobra na media milyon. 500 milyon na ang jackpot. Kombinasyon sang 658, 36, 44, 43, 50, 12, 6. Kombinasyon sang 658, 36, 44, 43, 50, 12 kag size. Japon makuha ang jackpot. La 5
23 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabog sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Umanda ka naman. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan.
Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha Yol, 7 ka siyam kabag-o nga health center sa Bacolod, operational na. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale.
Good morning, Action Fred. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasatayang operational na ang 7 sa siyam ka mga barangay health centers diri sa mga syudad sa Bacolod nga gintukod kag ginponduhan sang gobyerno nasyonal paagi man sa sining nga opisina. Ginpahayag sang kongresista nga 7 ka health centers ang natukod subong nga 2022 ang hamtang sa may barangays Punta Taytay, Kabug, Villamonte, Taculing, Banagong, Mandalagan kag barangay Monte Vista. Suno kay Gasataya, padayon naman ang konstruksyon sang duwa pa mga health centers sa area sa barangay Bansilingan kag barangay Stefania. Nagalam Action Fred ang kongresista nga mas mapaayo pa ang health services sa giginatanyag sang barangay paagi man sa sini nga mga proyekto. National government already completed 7 barangay health centers. Ang pending na, ongoing na lang nga ari na sa last part siguro ang Mansilingan, kita ko kayong health center na Ginapaubulas Mansilingan, kag ang sa barangay Estefania. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Life extension ni Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayara sang vitamin D3. Sa kada sachet ng Life Extension Coffee Mix nga aton ginainom, mayari ini siya sang 200 ayo nga vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang aton nga immunity. Life Extension Coffee Mix mayara man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract nga dako ang mabulig. Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na kay Rimar Biranyo Lingoste Morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City, kay Evelyn Pamusino. Dira kay Esterlin, good morning sa Albaran Family sa Alihis. Kay Dodge Dalida, morning kay Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Kay May Endrisa Aduana, good morning man. Kay Runa Rihida Traba, bari siya, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning, apita. Dila nga Sinda Lugway, mayong aga ko na sa Purok, President sa Barangay Balaring. Kay Niel Brian Baloes, good morning. Tamya ko good morning sa pamilya Balues sa Isabela, Ibalia, kag pamilya dira sa Diasis, pamilya Lucasan Fortunado, kag pamilya Paulmitan dira sa Barangay Agisan. Naga-monitor live sa Purok Ubay, Ukon Ubay, Agisan. Kay Eric Corbina, Kabalikat Cibicom Port 01 Binalbagan Chapter, kay Asiber Asulot dira kay John Ray Amador, good morning. Kay Rinaldo Nobes, mayong agama na. Kay Boards Asa, kay Richard Malayang, good morning man sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige, ariglado. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Si mama, wala di eh.
atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ng dason. Brown na dason, singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yung padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abri ko pizza lang agi kaya nga mo ito imandak lang dako ng bulig Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Philippine Standard Time, las 5:45 na Evergreen Herbal Capsule. Report ni Action Jan Diaz, NPA ginako ang pagsunog sa 3 ka truck sang tubo sa Banwa sang Tubuso. Si Action Jan Diaz may report. Action Fred, 3 ka mga truck sang tubo ang ginsunog dito sa Sitio Carbon, Barangay San Isidro sa Banwa sang Tuboso. Las 4 ang takna sang kaagahon sa Disyembre 26. Sa report diri sang Tuboso PNP, ilagin pahayag nga nakabaton sila sa report mga las 4:30 na ang takna sang aga sa mo mismong adlaw. Kaya sa nakandak sila sang ocular investigation agud i-verify ang report. Ilinakit-an nila Action Fred nga ang engine sang 3 ka mga Isuzu SKW nga sugarcane trucks ang ginsunog sang wala makilala nga mga persona. Samtang siniman o kon kahapon nga adlaw, Disyembre 27, nagtagwa sang statement
ang Communist Party of the Philippines, CPP-NPA sa idalom sang Roslyn Jean Pelli Command sang Northern Negros Front sang NPA nga sila ang responsable sa likod sa pagsunog sa tatlo ka mga truck nga ginapanagiyahan ni Team Balisteros sang tiyempo nga nagasaulog sa ika-54 katuig nga founding anniversary ang CPP-NPA. So diri sa ligasyon sang grupo pinagi sila nga spokesperson nga si Cecil Estrella. Ini ang tikang kontra sa mga against sa class enemy ni Balisteros. Ang NPA ginsunog nila duha ka mga cane truck sa barangay Tabunaka sa mo mismo nga banwa sang Disyembre 14 kag sang sining nga sang Disyembre 26 ginsundan pag ni Action Fred aligasyon diri sang grupo ang duta dibla kag mga workers ng ara da kuno mismo nagatrabaho within the guerrilla zone sang RJPC NPA. Ginakabig nila nga wala ni kuno pagrespeto sa hublag sang NPA ang ginahimo sining tag-iya sang duta Action Fred. Rason kun nga ginatagan nila sang sanksyon ining tag-iya sang kampo dira sa mo mismo nga lugar. Ilabi na sang iya nga mga farm workers nga amo ni kuno ang nagasuporta sa hanay sang mga militar. Sa tuntaran nga mga kaaksyon sa mahilig na magigop sa mainit nga kape kon kagahon basta kape. Isa lang ato rekomendasyon sa inyo mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Kuma mo ng kape nga 100% gid nga puro-puro nga mangosteen. Wala sa anuman nga lamang kemikal makasiguro ka nga epektibo healthy mo panglawason sa tanan nga mga triyon. Kani kung kapeng imo gina Philippine Standard Time, las 5:49, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred na hulong karon sa prisuhan ining 48 anyos ka babae matapos ginserbihan sa mandamiento de arresto kahapon sa barangay 35 sa siyudad ng Bacolod. Na aresto ang gaging kilala kay Margie Ampliaga kag residente sa Alunan Baybay, barangay 34. Sunod diri kay Police Chief Master Sergeant Sherwin Rojas, si Pampliega ang nakabayular sa section 22 kag 28 sang RA 11199 ukon Social Security Act. Diin ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Maria Lina Gonzaga sa RTC Branch 42 napitsahan December 21 of 2022. 72,000 pesos ang piyansa para naman sa iya. Samtang sa station number 7 na aresto man si John Ralph Prihas sang barangay Vista Alegre matapos ginserbihan man kahapon sang mandamiento de aresto sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon bayulasyon sa illegal nga droga di 200,000 pesos naman ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ang report sa patrol ginadulong sa inyo sa D3 Bio. May power combinations ang vitamin D3 kag PCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ning pinakamaayo na suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Pederlep Lending Corporation. Kinapahibalo nga ang Pederlep Lending Corporation Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.